ginklaro sang Land Transportation Office 6 nga padayon ang ilang nga pagpangdakop sa mga kolorom kag iban pa nga mga salakyan nga nagalapas sa layi. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Gaudioso Hedospan II, Regional Director sang Land Transportation Office 6, iya ginpahayag nga halin sang Oktubre 2025, yara na sa 32 ka mga kolorom ang ilan nadakpan sa syudad sang Iloilo. Sabat ini sang opisina kasunod sang reklamo ni Haley Alcarde, Vice President sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation o Corporations Incorporated nga ang mga naga-overload lang nga mga modernized jeepney ang ginabantayan sang LTO. Nagpanawagan anay si Alcarde sa ahensya nga manginpatas sa ilang pagpatuman sang mga pulisa. Sunod naman kay Hedospan na wala nila ginapili kung sino ang nagakadapat nga dakpon o kung hatagan sang penalidad apang isa sa mga kinahanglan sa subong nga i-address amo ang pag-overload o kung pagpugok sang mga pasahero sa sulod sang mga minibus. Madumduman nga mas nanginhugot ang pagpatuman sang anti-sardina sa policy matapos nga naglapta sa social media ang video sang isa ka overloaded nga modernized jeepney sa syudad. They're trying to, para sa akin, they're trying to veer away from the issue of overloading. That's why you take up into ng kolorom. But siyempre ang concentration tao sa aton operation is the overloading kag excess of passengers ang modernized unit. Why man ta sila may ginapili sa ila? Why man naton nga dumtan na sila? But because the issue has to be addressed immediately. So sila ang